Potable water system gin-turn over sa usay nga barangay sa Katarman, Northern Samar. Sa detalye din report ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Formal nga gin-turnover sa lokal nga gobyerno san Katarman sa Northern Samar ang bag-o nga level 2 potable water supply system sa Barangay Imelda nga ginlalauman maghahatag mas luwas ug mas malalauman nga supply san tubig sa por lo menos 1,040 nga kabablayan. Sa sulod san pira ka tuig naglalaumla sa atabay ang mga residente para san era pan-adlaw-adlaw nga panginahanglan sa tubig. Pinaagi sini nga 5 milyones pesos nga proyekto nga ginpondohan ilarom sa Local Government Support Fund Support to Barangay Development Program mas naaabot na sa mga pamilya sa barangay ang malimpyo nga tubig. May kabugusan nga 15 nga tap stand nga may tagduha nga gripo ang gintaod para mas damo nga residente ang madali maka-access sa tubig. Ang gin-turnover nga proyekto ang dako nga bulig para sa pagpaupay san panlawas, sanitasyon ug pankabugusan nga kalidad san panginabuhi sa komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balves, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog.